Basta gani alas 2 na sang hapon, nagapabaga na sang uling si Vanji Sanco Cruz. Nagainit sa ginpreparar niya nga sabaw sang molo. Ang molo balls naseparar na sa sabaw, saman mismo ang nagahimo sini. Nagasugod naman siya sa pagsugba sa mga orders ng iya customer nga inasal nga tinae, dugo sang manok, chicken tocino, kag pork barbecue. Ini na ang ginahimo niya sa sulod sang 41 ka tuig diri sa may Havilona Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. Halin sa 7-Eleven yung convenience store sa Barangay Villamonte, riktahon mo lang, di ko kapatuo sa una nga bangga, yara lang ini sa tabok sang security agency kag sa tupad sa nagapangtahi isang sports attire ang ginatawag nga molohan sa Villamonte. 1983 pa siya nagsugod sa pagnegosyo bilang buligman sa iya nga mister nga nagatrabaho. Sa Iloilo siya nagskwela sang una, kag minatilawan siya nga manamit nga molo didto. Ini ang napensaran niya nga ihimuon nga negosyo. Gusto nga, eskwela ko, tika sa minanamo kaon sa Iloilo, sa Fatima. At taga Iloilo ka daw? Hindi. Dito ka lang nag-eskwela? Oo. Tapos, kakaon kami na pinmin, latin na namiyan ko na ang ilat, ayan yung ako niya, mulo. Specialty. Sa uli, na dumduma, pagurong maluto, tamulo. Naguna siya sa pag-asal. Dugay-dugay, gindugangan niya na sang molo. Nag-click gilayon ng iya nga molo. Ginadagsa sang customer. Kalabanan abi sa mga ari sa Bacolod, batsuyan, kag wala gid sang muluhan. Gani, madasig nga ginamag katawo. Pinaagi lang sa istorya sang iban nga mga customer, naglapta ang sugiranon nga may manamit nga muluhan sa Villamonte. Kumayo, pagurong mamulo ko, no? Pumirohan na inasal na, tapos mulo. Nag-click na yun. Dasig lang, nag-click. Ano nga tuig? 1983? 1983. Wala siya nagagamit sang LPG kay nahadlok siya. Sa pila niya nakadekada nga pagnegosyo, sa uling lang siya nagaluto. Halin sa 1980s, 1990s, early 2000, ginadagsa sa mga estudyante sang lasalang iya nga muluhan. Basta gani maglas 2 na sang hapon, nagabutang na siya sang lamesa sa higad sang dalan, dugay-dugay, nagapila na ang mga suki niya. Kikiti sa muna ya. Alas 2 lang ha, na sila galinya, na nada sila ho. Tapos masilin ng iba niya, may ano na daman, may party. Kaya ang lamisa ko na sa nan, di ba yan? Sagwa. Nan, damo ginagakaon, daira iya. Kaya mo itong na ano na nila, na nila. Tagduha ka kaldero sang molo ang mapaubos niya. Simple lang man ang iya nga molo. May sabaw, kag may isa kadako nga molo ball. Pero ginabalik-balikan sang tawo. Pero nagpandemic, ginsirado niya ang molohan. Mabudlay ang sitwasyon, nagpinauli pang iya nga mga helper. Isa ka tuig nga nagsirado ang iya negosyo, nga halos 40 anyos na sadto. Oh, 1 year dito yan ya. 1 year dito ko to close ya. So good pag March agad nga lockdown. Oo. Ikaw mismo nag-decide na namang ma-class sa radaan? Oo, kahit isinan ko, tamara naman ko, hati, may edad naman ko kapoy, dasun wala na ko helper, urot na nakululi na dito. Pero ang iya anak na si Mark, nawadaan man sang gig bilang isa ka DJ sang pandemic. Napensara ni Mark nga padayunon ang nasuguran nga negosyo sang iya iloy. Ginbuksan liwat ni Mark ang molohan. Pagbalik sang molohan, dagsa naman liwat ang tao. Si Mark naman, butane na ang ginagamit sa pagluto. Gingamit niya ang social media para liwat papalapnag nga bukas na liwat ang molohan sa Villamonte. Nabiyang magkuha sa ID na national ID, oh, diri pa natin sila kakadto kasi na nakita naman sa Facebook ko ito. Sa social media, nako man siya bulig. Tultulan sa iba niya tao. Oo, damo gid na mga buligan na sila. Tapos delivery. Tamo man. No, delivery pala sa Maxit na. Kaya makita nila sa Facebook, gapuntak lang na sila kay Mark dayon. Dayon ginaano na nila, magbayad, Gcash na nila dayon. 25 pesos lang ang serve sang molo. Kag, bukas sila Monday to Saturday from 2 p.m. to 6 p.m. Subong, nag-a-assist si Vanji kay Mark. Si Mark nakabalik bilang DJ pero nag-sideline sa pagnegosyo sang molo kag inasal. Naglabay sa duha ka mga henerasyon ng ini nga negosyo.
Halin sa kay Vanji nga kinaangdan ang uling sa pagdigamo pero nag-click ang negosyo. Naglabot na kay Mark nga nagabutane na kag gingamit ang social media para mapahibalo ang publiko sang ilang nga produkto. Para kay Vanji, gamay lang ini nga negosyo pero ini ang nakabulig sa iya mister sa pagpaeskwela sa tatlo nila ka mga kabataan. Subong ang duha ato na sa Canada. Si Mark na lang ang nabilin. Kag ilang nga duhagin padayon ang 41 anyos na karon nga molohan sa barangay Villamonte. Para updated ka sa mga episode sa Tripping Dirubing, i-follow mo nga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniyang Tripping Dirubing!